si Councilor Wilson John Gamboa Jr. for confirmation. Councilor, may gabi. Welcome to Action Radio Bacolod, Section Brian Morden. Mayong gabi, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Aha. Councilor, ano ka matuod na ini nga ang Kipko Salcon nag-say goodbye na sa kay Sineco? Now, Sir Brian, dumduman mo sa tuanay nga gina-interview mo ako sini kung ngaan nagsaka ang aton nga mga balayran sa Sineco. Ato lang ginhambal ko nga may suspitsa kuya nga base nga wala na naginatagaan sang Kipko Salcon ang Sineco sang power supply kay nanungod bla nga hasta tub-tub subong wala pa ni nilagin bayaran ang Kipko Salcon sang ato lang demand letter nila nga 218 million na dumduman mo. Yes. Na ginapabayad ini sila tungod ato bala sang kontrata nga ginpirmahan nila nga sa 5 ka pisos 42 sentimos. Aha. Kag ginhambal sang ERC, motog in question taman nagliligad pa na illegal ang extension. So ginpabalo sila sang ERC nga illegal ato. So ginsunod ini nila ang TOU or ang time of use na rate nga sa presyo lang sa 3 pesos and 59 cents. Now, ikay ang hambas ang Kipko Salcon sa ilan, no, may kontrata kita. Hindi kita pwede kapalagyos ang kontrata nga 5 ka pisos 42 sentimos kaya ang ibayad ninyo sa amon per kilowatt hour. Okay. Now, diri ko na pamatudaan kag diri kita nag-intsakto, Sir Brian, nga matuod nga hindi nagali maghatag sa aton ang Kipko Salcon sang power supply sugod Abril 26, Aha. 2022. Aha. Saan nagligad nga adlaw? Tuesday. Sang nagliligad na adlaw. Aha. Bot silingon banwa nga magasaka ang aton nga mga balayran sa Sineco sang sunod nga mga binulan hasta kutob-tubtob kay tungod nga ang ginakwaan naton nga supply diri na kita nagabakal sa WISM o kon sa wholesale electricity spot market. Aha. Na ang presyo ya banwa, Sir Brian, 7 ka pisos ang presyo nila per kilowatt hour, sobra sa 3 ka pisos 78 cents. So kung sumahon ini naton banwa, area, sus makibot ka mo, Sir Brian. Mga utod ko, kung sumahon ini naton ang presyo nga ginabakal ini naton sa wisang nga kuntani 3 lang ka pisos by 29 cents tungod sang kasakim sang kadalok sa aton nga mga board of directors nga daw intuod pa kita nila kuntani gaguhon pa kita nila nagabayad kita sugod sa sini nga bulan sunod Mayo kung i-times naton ang differential sa 3 pesos and 78 cents sa 44 kilowatt hour, kilowatt megawatt. Kay tungod na sa bayan, hindi lang 20 megawatts ang i-kontakto nila, kundi lakip na ang 24 megawatt. So kung i-times ina naton sa per 1,000 kilowatt hour, ang aton banwa nga sobra nga bayaran nga dugang sa aton balayran taga bulan 117 million pesos. Okay. Bo grabe. Tungod sining sang kadalok kag kuntani plano bala nila nga intuon kita i-overprice tani nila kita sang presyo. So subong kita tanan-tanan ang magabayad sa sining plano kuntani sang mga board of directors ta nga taga-bulan bayaran naton sobra sa dapat naton bayaran in the amount of 117 million pesos banwa. Taga-bulan. Aha. Amo ina ang rason kung nga
nga nagataas ang atong balayran kaamo na ang rason kung nga ari naman ho ang mga brownouts kay tungod nga hindi nila mabalaan kung hindi nila masolbar kung diin pagid ni silang makuha sang dugang na kuryente nga ginuntat na hatag sa ila sa KEPCO Salcon. Aha, balisang April 26, why na gid sila no, nagutod na sila. So ang ginagamit na subong niya iya kawisem na ni councilor soliton ta lang, to make it clear lang amo ni siya. Yes, sa 7 pesos na per 7 kilowatt hour. 7 pesos Ang pinakanubo na niya, na. this is by far the lowest. Basi masaka pa ni ganito, 8 pesos, 9 pesos, depende na mo. Kanugo no kay si Kipco do naghatag to sa nagligad sang 3 pesos and 29 centavos. Do amo ni siya councilor no? Yes, amo ginitani ang resulta bala sang competitive selection process na ginahatag sa aton sang KEPCO Salcon. Why pa nila ginbakon kay gusto gidyan nila 5 pesos and 42 cents. Kay anon ta na banwa kayo, impirmahan na nila ang kontrata. Now binasukot na ni sila na kung sa diin banwa Sineco ang ginapabayad. Kag hindi ini naton ha. Take note ha mga utod ko. Hindi ini nila pwede pass-on sa aton nga mga konsumidor, member, owner sang Sineco. Galing kiti, why man ta kabalo kung ginapas-on tani kun waay basi dugay na ginapapas-an gani sa aton mo. Na basi bala nga piyak na nila kag ginatago na nila ang tawag na unbundled billings. Ginatago bala nila. Na so dapat alisto kita na. Basi patining mga ginasukot sa aton na why man tayo sala base isukot tayo ni sang mga board of directors na sa aton. Hindi na pwede. Dumduman mo to, Sir Brian, nga nadakpan na ito. Kag inireklamo ko na ang naagin sukot ni nila sa aton. Ang congestion charges. Amo to kung naagin refund nila balik sa aton. Now, kung hindi kita manging alisto si ni Sir Brian, base tago-tagoon naman ni nila sa aton ang matamat panukot. So, hindi kita manging alisto. May local ano pa to gani ginakita mo ligad atong local tax tubla? Yes, isa pala. Tigin question naman na galing din punggan lang kita. Sang ganyan panglungsod na magkandak sa public hearing. Isa pa na banwa nga hindi kuntani dapat nila sukton sa atong konsumidor pag insukot kita nila. Sige. Correct. Amo pa na silingkong local tax nga dapat ipabalik man sa ila. Itugod hindi na tani dapat isukot sa aton nga mga member owner consumers ang Sineco. Pero councilor ining gin-mention usbong April 26 may kwa na gid may ano tani may ginauyatan tani nga papel da subong dokumento councilor. Nakita na ni naton sang nagligad lang adlaw sa I don't know kung ano man nga swerte nga ako nga nagaskan ako sa ako nga Facebook. Pinakita ko. Nan hindi di sila taning I don't know basta they have to siguro gin pagwa nila paagi abis through the social media. Ko diri ko nakita kag diri ko lang natukiban sang nagaskan ako sa akong Facebook. Nakita ko sang isa ka Sineco advisory kag diri ako nakita nag-disengage nagilipitan ni isang KEPCO Salcon sa pag-supply sang power. Effective April 26, 2022. Kaya nawag ko to sa imo daw Saturday about tubla or Friday ato nawag ko sa imo kag nagpamangkot sina. Do Friday yes, mo. Hindi pa to kumpirmado kay sang Lunes ko lang nakita. See? Ano pa man lang adlaw Lunes do Martes ko to bala sang aga nakita mo so amo lang tong adlaw ko nakita so by isang Sabado sa pagtawag mo sa akon although may kutob naman ko hindi ko gid kumpirmado ako ba kung hindi ko lang magambal kung wala ko sa may ginakaptan nga dokumento so nakita ko gid nakita ko gid tingala ko man iblang Sineco blang nga ang sa social media ni sila ga post da pwede mas nakatawag sa mga radio stations kay kabalo kang gabayad kuryente, Councilor Action Oliver. Hindi yung mga kabataan nga nagauyat sa Facebook. Sumong kung yung mga ginikanan nga wala Facebook, paano makabalong ginikanans na? Amo gid. So, dapat alisto ka gid. Oo. Balo ka alisto gid ka vigilant ang dapat naton. Why man kami kapabayad di ko mag-announce sila nga sa KEPCO Salcon why naga-supply sa aton for free man lang na Councilor, di ba? Yes. Dapat for general service kag for general information, dapat kabalong kita nila. Yes, correct. Kay, ang sobra banwa nga ginabayad naton,
sobra halos 4 ka pisos. Gani man, no? Grabe nga pagdugang. Grabe kadako sini kayo per kilowatt hour. Sige. Councilor, salamat sa information kay pakigangutan ko ni Sineco, pero according sa taga Sineco, diri nga gina-check naton all the time, why pa ding ilang nga manager ato pa sa Aklan, may meeting pan GM nila, no? Oo. GM naton gali kay aton yang Sineco ya, hindi ni ila, no? Oo. Ginahulat-hulat ta pa confirmation sila kagano mga steps na ginahimo nila subong kay ti lapitan ng elections base run out kita balaya during election time, and then waya generator ang Comelec kag magtuga sa mga way gina-expectar nga dinaya ay bla councilor ho mabudlay na. Yes, ay resulta ini ha. Na kung makita ini naton Sir Brian nga naga patay sindi nga ton nga kuryente, isa na ini mga resulta tungod na gin cut sang supply ang kit ko salkon ang Sineco. Resulta ini. Wala labot sang 30 kataas ng mga balayran, kundi isa pa ini nga magaresulta sang padayon nga pag-brown out dire sa mga syudad nga ginasakupan sang Sineco. Buliligan ta niya kay para ni sa aton tanan-tanan, and then salamat kid councilor na mustang lagaw-lagaw councilor, okay lang. Okay lang, ba kakapoy pa kainit ang adlaw subong sige lang. Last stretch na lang sang kampanya Sir Brian. But Sir Brian, by Wednesday ginabalay ko subong ang ini nga resolusyon. Kay gusto ko gid nga pasabton ang Sineco board. Sineco. Sang sining issue nga kung sa diin nagatuga sa aton sang tuman kamahal nga balayran tungod sa pag-untat sang kit ko salkon sa pag-supply sa aton sang power. With that, Councilor, salamat sa imo sa nga serbisyo padayon. Councilor, good luck sa imo subong pagpapili Vice Mayor sa Bacolod. God bless. Wow, salamat gid Sir Brian kag sa aton tanan-tanan nga matagpalamati. Sa madamo salamat kag maayong gabi. Aksyon Brian